Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, taxi driver nga naghikap sa paa sa iya pasahero nakilala na. Pagpasaka sang kaso, ginapreparar. Duha ka mga illegal operators ang STL sa probinsya ginaresto sang NBI Bacolod. Sa balita nasyonal, ginaduso nga pag-import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay, ginbasura ni Presidente Marcos. Senator Hontiveros dayon ng investigasyon angot sa 5.13 bilyones pesos nga bilis sa nag-expired nga COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 12, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kagaksyon Boyd Run. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa news. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Good morning mga ka-aksyon, maayong aga Action Doors. Yes, good morning Action Boy. Kag sa mga ka-aksyon tamang agagid kag happy Friday! Thanks TGIF. God, it's Friday. TGIF. Of Thanks course. God, it's Friday. Kaya ang dasun sinada, Saturday. Of course. Kabudlay man mag-Domingo dayon. Pero ang dasun sinada, Saturday kag Sunday. Yes. But silingon na sa mga nagaway ubraya sa ako nagaubra sa gobyerno. Hasta lang ya subungad daw opisina. Of course. Sana all. Munang kasal kalabanan ga TGIF na kay Sabado Domingo wala opisina mo na. Correct. Kita ya. Thanks God it's Friday gyapon. TGIF gyapon. Ang silingon nga we should thank every day. Of course, Action Boy. Because Correct. every day is the day that the Lord has made. Yes, we will rejoice and be glad in it. Religious song. Of course. Anyway, sa aton dira nga mga kaaksyon, mga amigo naton dira nga nagaaga pa, nagasikad na para sa ilang bisan pala maon lang anay. No, mga tricycle drivers naton dira, good morning. Yes, Mga mayong aga, mga manong. tricycle drivers, taxi drivers, sa mga taxi drivers lang nga wala ga panghika pa. O gani man. Good morning. Lang sa mga taxi drivers nga wala ga pang hika. Ang taxi drivers ba sa Action Radio, ang OTT, OTTD. na. OTTG. Muna sila OTTG, why na sila ga panghikap. Correct. Yan nga natingala ko nga sa front seat gag pungko ang pasahero aw. Basi namiyan na sa front seat. Oo, Na. namiyan Kuti na siya hindi kung mo na front seat. rason nga kung Or front may seat. ara man Action Boy nga gusto nila front seat kay para to ano man bala to hindi man bala ma-feel gid sa taxi driver nga driver gid siya. Kasi una mo ako namang front seat iko pung ko pero sa uli sa Pagikap sa likod imo ako. ay kananag. Ay, kalain sa pag Wala ka naman ikaw. Kaya do gina ko gina-respect ko man sila bala as a person bala ha. so- Pero ka driver gidaan ko nga ra sa likod. Ikaw man lang bala isa. Bisan ikaw gani guro sa front seat ka man di ba Front seat ko gapong ko? yan. Ano Pero ko sa yan? ginikap, pero to, abot sa likod ka na. Di ba palikod ka na? Sa ginikap. Ay, yung bulsa. Akong bulsa. yan, Check nila kung may nagplitin siya. Wala. Ay, do, hindi mo. Silly reduction ball. Mag-agaman sa mga jeepney drivers naton dira, no? Sa mga aga pa, ara na sa pantingan bla. Iba naton nga mga ka-action, aga pa na ya, aga pamanting na mo. Correct. Aga pa gin man, kaya tidugay-dugay malibod na sila mo. No?
Good morning dira sa inyo. No? Sa ato nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. No? Yes. Sa mga dugay na, kay Wise ay notify ang aton nga FB Live, i-unlike, i-unfollow, tapos like liwat kag follow, down share dayon. Okay? Sige. Sige. Jory Nipomuceno, good morning dira sa imo. Press Dennis Richard Tibor Roma. Kay Veronica Santillan Manukan, morning man. Sa kay ay sila ni Dennis. Lorna Diligencia. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, maayong aga man sa imo Luing. Ma'am Loing, good morning. Kay sa Melchor, kag sa Indring, good morning dira sa imo. Yes. Kay MJS Candido Action Boy Hildore, araman siya, good morning. Elvira Hilogo, good morning man. Si Miss Veronica Santillan, araman siya. Evelyn Sinaon, good morning. Lorna, ano ba? Sama nakagina si Lorna. SSDBN, salamat sa Diyos, Biyernes na. Siling ni Dennis. Diba? Swerte, no? Morning da si Modensa. Kay Rosine or Rosini, Santia Locsin, good morning. Standby na kita na sa atong mga balita lokal. Daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna nga alas 6. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginapreparar na sa ang mga dokumento sa magpasaka sang kaso batok sa taxi driver nga naghikap sang paa sang isa ka menor de edad nga pasahero nga babae sa itong Miyerkules ang hapon. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahig ni Lieutenant Arlene Trendon, pamuno sang BCPO Women and Children's Protection Desk. Nga ang tag-iya mismo sang taxi ang naggiya sa otoridad para makilala ang ginareklamo nga taxi driver. Suno kay Trendon, desidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa driver ilabi na nga documented ang insidente. Sarang mapasakaan sang kaso ang taxi driver nga act of lasciviousness angot sa Republic Act 7610. Ginakasubo ni Trendon nga nagluntad ang ining insidente nga talagsa lang kag nag-viral pa sa siyudad sang Bacolod. Nanawagan ng Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk sa publiko kag netizen nga likuan ang victim blaming o kon pagbasol sa biktima sa mga insidente sang pagmolestya. Ini kasunod sa natabo nga paghikap sang taxi driver sa paa sang iya pasahero nga babae nga menor de edad nga nag-viral sa social media. Ginpahayag ni Torindon nga kon magsakay sa taxi mas maayo nga makuhaan sang litrato ang kag plate number, body number kay ipabalo sa pamilya. Suno kay Torindon, pwede man nga makahapit ang pasahero sa police station para ipa-record ang taxi nga iya ginsakyan kag likawan ang pagpungko sa front seat. Para kay Torindon, wala sang kinamatarong ang sinuman nga magbastos sa persona bungod sa pagsuksok sang shorts o kon manubo nga palda. Opisina sang WCPD sa atong investigator on case naghimo naman sang tikang as of now ang preparation sang tanan nga mga pertinent documents nga para ma-file na to. So ini ang alleged suspect for the case nga pag-abuso naman sa aton nga minor de edad nga pumuluyo sa syudad ng Bacolod. Ang kabahin sa pagpahayag ni BCPO WCPD Head Lieutenant Arlene Torindon. Ginraid naman sa National Bureau of Investigation Bacolod ang duha ka mga illegal nga small town lottery outlets sa Banwas ang Binalbagan kag syudad sa Sipalay. Sunod kay NBI Agent in Charge Attorney Renwa Baldovino, una sila nga nagpatigayon sang test bet sa naligad nga Agosto 6 kag surveillance sa Agosto 8. Sang Miyerkules ginlansar ang operasyon apang sirado na kag wala na nag-operate ang duha ka mga outlets nga ginadumalahan sang Vikings peryahan ng bayan. Nagapati si Baldovino nga may nakatimbre sa mga tao nga nag-operate sini bangod na kumpirmar pa ang padayon nga pagbaton sa mga taya sang Agosto 9. Duwa ni Baldovino nga sa idalom sa Presidential Decree 1602 napasakaan sang kaso ang nagataya, bet collector, coordinator, supervisor, maintainer, manager, financial protector, pati ang tag-iya sang propiedad nga ginamtangan sang puluyan nga nagamit bilang outlet.
Sunod kay Baldovino, gipadala na sa supena ang tag-iya sa puluy-ara gud makasabat sa akusasyon. Sang nagligad nga Agosto 5, duha ka mga persona natakpan sang NBI nga nagakolekta sang pataya sang STL nga illegal nga nag-operate sa sulod sang Libertad Public Market sa siyudad sang Bacolod. Bago po namin isinagawa yung operation namin, nung matanggap namin yung impormasyon noong August 6, ay nag-test bed kami. Nagpataya kami doon sa informante namin. Kaya meron kaming ebidensya dito na nakuha na nagpapataya ang Vikings sa Binalbagan at sa Sipalay. Ang kabahin sa payag ni NBI Bacolod Agent in Charge, Renwa Baldovino. Natumod na sa National Bureau of Investigation o NBI Bacolod ang operator sa likod sang illegal small town lottery kon STL operations sa banwa sang Binalbagan kag syudad sang Sipalay, Negros Occidental nga ginadumalahan sang Vikings peryahan ng bayan. Apang suno kay NBI Agent in Charge Attorney Renwa Baldovino, ila ipalayag ang ngalan sini kon formal na nga mapasaka ang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 1602 may kang tanan sa Republic Act 9287 o kon illegal gambling. Dugang pa ni Baldovino, ila man ginamonitor mga illegal STL operator o operations sa ibang mga lugar sa Negros Occidental. Ginklaro ni Baldovino nga ang Super Lucky Bigglers Incorporated amo lamang ang nag-isahanon nga nag-opera sa STL sa Bacolod kag Negros Occidental sa idalom sang Philippine Charity Sweepstakes Office. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginumpisa na sa makatapos ng Philippine Drug Enforcement Agency Western Visayas ang pagbulig sa eskulahan kadungan sa nagapadayon karon nga Brigada Eskwela. Suno sa kay PIDEA Acting Regional Director Alex Tablate, ginaupdan sa ila ahensya ang tuigan nga panawagan sa DepEd sa pagpaninlo kapag hatag sa mga materyales para sa pagkayo sa mga bangko kay iban pa kung manginhanda ang mga kabataan sa pagbukas ng klase sa Agosto 22. Ginpahayag man ni Tablate nga iya man ginmanduan ang mga PIDEA personnel nga magpatigayon sa interdiction sa mga airports, bus terminal kag seaports sa pagdagsa sa mga pasahero nga mabalik sa ilatag sa mga probinsya. Plano naman sa Philippine Drug Enforcement Agency nga maghatag sang educational information sa high school, college kay iban pa nga religious sector. Sa interview sa Action Radio kay PIDEA 6 Acting Regional Director Alex Tablate, ginpahayag sini nga sa nagligan niya Hulyo 27, 2022 ginumpisahan sang PIDEA kag Bacolod City Police Office ang paghatag sang lectures kag training sa University of St. Lasal College of Law student practitioners base sa pangabay ni Regional Trial Court Executive Judge Raymond Joseph Javier. Suno kay Tablate, tuyo sang PIDEA nga mahanas sa mga estudyante kag mabuligan ang ilang ahensya sa pag-training sa sektor sa mga kabataan sa pagpakig-away sa illegal nga droga. Dugang pa ni Tablate, ginumpisahan man sang Miyerkules sang PIDEA Iloilo Legal and Prosecution Unit ang pagpatigayon sang lectures para naman sa training of trainers sang mga miyembro sa Association of Dedicated Values Ordained Chaplains Advocators Towards Excellent Services Incorporated. Nagluntad naman ang isa ka enkwentro sa Barangay Buenavista, siyudad sa Himawalan, pasado alas 11 tagna sang aga sang kahapon na Huwebes, Agosto 11. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, samtang nagapatigan sang clearing operations, nakaenkwentro sang 94th Infantry Battalion ang grupo sang NPA, nga ilan nakaenkwentro sang Miyerkules sa amuman nga barangay. Ginabulubanta na pulo ka rebelde nga kabahin sang Central Negros 2 sang CBB NPA, ang nakaenkwentro sang militar. Wala naman sang na-report kinasamaran sa among enkwentro, nga naglawig sang kapin sa 20 minutos. Apang na-recover sa militar ang isa ka M16 rifle, duha ka kalibre 45 nga pistola kag mga subversibo nga mga dokumento. Sa karon nagabrahan pang hot pursuit operation sa mga otoridad. Naibaluan sang Miyerkules isa ka enkwentro na nagluntad sa sitio Bulasot, Barangay Buenavista sa amuman nga syudad. Sa din napatay ang isa ka rebelde ang gikilala kay alias Bal. Patay ang isa ka senior citizen sa aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sang Barangay Damgo, banwa sang Ibi Magalona, pasado launa sang hapon sa Agosto 9. Ang napatay ang ginkilala kay Aurelio Artos, 78 anyos sang Barangay Damgo, samtang ang driver sa motorsiklo naman ang ginkilala kay Levi Mahinay, 20 anyos sang Barangay Alicante sa amuman nga banwa. Sa pagpangusisa ni Police Staff Sergeant Henry Mangana III, traffic investigators ang Ibi Magalona Police Station, naibaloan nga nagtabok lang sa dalan ang biktima gikan sa iya nga balay sa nabungguan sa ginamanehong nga motorsiklo ni Mahinay. Dugang pa nagtingwa pa nga maka-apply sang preno si Mahinay, apang nalambot gid si Artos. Madalong mapilas sa lawas sa naangko ni Artos sa gintunaan sang iya kamatayon.
Action Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Ginaduso kapag import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay ginbasura ni Presidente Marcos. Samtang Senator Hontiveros dayunon ang investigasyon angot sa 5.13 bilyones pesos nga bili sang nag-expire nga COVID vaccine. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Action Reports, Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kung kabilugan, nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani, ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop, dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga mister. Kay amigo to da Robert Roma, may aga sa imo. LC Amonoy, morning. Atia Kim Iriman, may aga man. Ting, may good morning sa imo. Si Lola mo da, musta? Kag si Rosan, kag si Lolo mo nuning. Tedo kilala mo, dugay-dugay ang bilog ng pamilya. Ako ng pamilya, dugay-dugay ni Ating. Carrie Bells. Diba? Yes. Si, tsakto ning kay Dennis, so niya mga driver, tani nga mala Papang Nixon, lahaw. Correct. Tani. Mga muna tani. Way balay mga Malaysia, mga Nixon tahom. Way Malaysia kung mag-drive mo, di ba? Sa una, di ba, sakay ka man kay Nixon? Sa patrol. Sa patrol gani. Sakay ko. Gaaba. Sa una, sa wala pa ta patrol. Actually, gaabahay lang kami. Kalay ko na, no? Maaba ka lang pa station mo. Hindi ba nga sa una, sakay ka sa patrol, si Nixon ang driver, pronsit ka nga pungka. Ano to si Papang? Oo. Kay pronsit, ginayo. Oo. Kasi sa una, I think ang hapon na, action boy. Ay, saan ka patrol ko, action boy, doon wala ko nabtan si Papa. Nabtan gali. Nabtan na si Bago, Papang. Gulang na sa Saxon Radio. Si Ninyo Bogs to sa una. Hindi kay lain ko rong duty, abla. Okay, wag ka mag. So, okay lang. Okay. Sige. Kaya mo na yung mga driver yan, no? Yes. Way balay gamalisya, no? Sila ni Miss Veronica Daan, basta driver ko no Sweet Lover.
cover. Ay, manas, lakalain. Pinamparos ko pa ng Andre. Homa lumena, mga agaman, Ana Sinoro. Kaya pa ito sa nagdigab, lumera gidaan tao, yung nga kaano yan, no? Ambot hindi man sindan, niligilang mapungga nilang kahalo nila, no? Kahalo na. Kasi naliga, nagbakal mo ko sa action ba, maging bakal ko nga daw ice cream, tapos nagwa dabla sa apartment ko. Tapos naglabay ko sa kid hambal, sang hambat sa isa kalaki, amo ko anong ginaga mo? Amo ko na siya. Amo ko tadlong ka, lakat ko daw yun, di yung hipusan siya. Gaga mo. Ew! Yeah. Agyan ang bala mo gid siya? Nang bala ko gid siya. Subok action may magamamo na ginambala lain sa una akong college kapay do na kamang natahap kapag lang magano blaw. Subok ya may magamamo na ya. Ay, kung ginagaga mo, ginamokol gid na siya. Kaya biya ko mga as Kung ka lang ito tawag ka biya, day. dati okay lang Okay nakado lang ka na ano ya. pa ya. Pero ga, tapos ang ka manyak pa lang nga pangga. Iyo kalod. Ay na, ano. Kalain. So may magamamo para liwat na manda gid. Rochelle. Matamparusan gid. Rochelle Fulencio Susana. Good morning, man. Kalapit lang ito siyang back up 6. Ay, wakad tuwi ko to. Sa ka pang balay pa. Hindi ba? Balay nga ra. Kay Rogelio Claridad sa sitio Managaksak, Barangay Santa Cruz, Murcia. Tamyaw lang ko sa pamilya Claridad dira, ano. Dennis Nuestro sa Woodfire, Bacolod. Yes, good morning. Si Miss Jinky de Alagdon is also watching. Miss Jinx, salamat gid sa ibo. Sumugya sa US, amo ni mga adlong birthday ato. Yeah. Kaya action boy, ano mo ko karon, remind mo karon kay i-greet atong lang catering di bala niya kagapon. Nga manamit nga lasagna. Yes, Kung gusto mo mag-order ha, itamayawan sila karon pasalamatan sa Ara? sila. Ari di karon later. Good. Sa on air sila ga ga monitor. Pero subong pwede sila mag-greet anay temporary. Dito ganing ngalan niya man. Si Jean Kanaya Catering Services. Na later ha. Okay. So catering services to gali sila. Of course. Tingala ko kanami sila lasan niya, no? na. Ray Flores Baryoga kag kay Billy Albay. Action Dorel Cute. Ay, correct. Okay lang na ya. Okay lang na siya. Hindi na ya, hindi ka magambal dahil nga ano gina cute mo da. Hindi na ya. Pero depende pa na kung anong tono sa personal. Stos. Correct. Star. Tia Kim. Ma'am Van Mayo. Good morning, man. Sige. Si Tia Kim, okay lang ko na si Action Boy. Dugay-dugay kilala mo na si Action Boy. Lain. Kaya, Ma'am Romela. Uy, rin na si Action Boy. Magkulat kita si Romela. Ma'am Romela. Musta ka? Ma'am Romela Ilostre Revalo, busy gid siya goro. Oo. Sige. Sa kay Cielo dira kay Excel Pay, no? Melinda de Merin, good morning man. Tahom yang driver mo nan. Siling ko gid den. Siling Si ano? si sinong tama mo? Miss Lilian. Miss Lilian Araman. Bermudez, good morning. Ma'am Van Mayo, good morning Ma'am Van. Ang kay Doc Matt dala sa my Rochester, Minnesota. Siling ni Ma'am Van, ew. Diba? Kay Rejan Dibuyan, good morning man. Ruchi Garbo Pabulayan, good morning. Neresa Gonzalez. Dala sa may oton, no? Siya na nagkadto di sa aton. Hello sa imo. Thank you good for visiting Action Radio Bacolod. Kag nga may balasang kuan sang ginamos or Blaway ka darag kuan dagi butang ko sa sagwa. Sige, ilang taon ta later. Kay kung makakaon daan ginamos Action Boy makadugang kag Gerard. Correct. Baka pagana gid. Oo. Kay Ma'am Van, happy birthday kay Miss Jinky to kuno subong sa US. Kay subong to ya ang 11 pa lang dito. Happy birthday Miss Jing sa imo sa may US. Pero buwas siya I think ma-celebrate. 13 pa siya ma-celebrate sa Saturday dito. 13 sa US man. Correct. Kay Diding Alohamiento, good morning man. Romela Ilostra Revalo, siling niya sa radyo kami binakatutok kay nakabay kami tour radio. Oy, pabalo gid. Nakabay kami tour radio, balon, shelo, isa para damo makabati dito sa maupod ya. Ay, ako naman. Okay. So i-greet later. Sa on air. Kung di man sila nga bahin sa Laban aram na sa kuan na. Talisay, Sa silay bla.
Sila ni Ma'am Van namin kung ginamos pag pangalot siya dayon. Ay, allergy. Amo ginang pinaka-sad. Pinaka-sad ang ma-allergy. Diding aluham yan to, morning man sa imo. Kagdra kay Arthur Jeff Villasor, morning kay Jovi Perlado, Noel Amar. Jovi Perlado Baloya, kay sister niya Jeannie Kayin Catering sa Tangub. Ay, okay. Later, itapyawon ta sila on air. Sige. Good morning dira sa inyo kag kuana nang I would agree nami ang kuana. Namihan ko to sa ano ganito lasagna. Balap ko mga kuan ko na nga type ko na. Bihon namin magani po. So tanghon to? So tanghon to sa nga daw bihon. Nakita mo na mais lang maghimo ka daw sa tanghon nga daw bihon. Di mo paktan. Kagang ilang nga butterscotch. Ay, oo. Wala ko to kabalo nga wala pa ko nagtilaw kasi syempre do kaaga pabla para mag-sweet sound. So yung kuan ko gali ni mother. Kita ko to sa mo drawer. Ala kalain. Stand by na sa mga balita national. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginbasura ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang resolusyon sa Sugar Regulatory Administration nga mag-import ang pungsod sang 300,000 ka metrika tonelada sang kalamay. Suno kay Press Secretary Beatrix Trixie Cruz Angeles, wala sang kamaturan na nagalapta nga balita nga inaprobahan sang Presidente ang pag-import sang kalamay. Ginpahag pa ni Angeles nga hindi pirma ni Marcos ang nakabutang sa importation paper. Una diri ginpahag sang SRA nga mag-import ang pungsod sang kalamay para masolusyonan ang kakulangan sa supply sini kag ang padayon nga pagtaas sang presyo. Gintawag sang Malacañang nga illegal ang sugar sugar order number 4 nga nagamando sa pag-import sang 300,000 metrika tonelada sang kalamay. Sa press conference ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, nagapadayon karon ang investigasyon angot sa hindi otorisado nga pagpirma sang dokumento nga nagamando sa pag-import sang kalamay, magluwas sa gin-import nagdigad nga Mayo 2022. Ang resolusyon ang ginpirmahan ni Undersecretary Leocadio Sebastian. Suno kay Angeles, ang chair sang Sugar Regulatory Board amo si
Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag wala ini sa nakapatawag sang meeting o kon pag-convene sa SRA kag wala sang meeting o kon resolution na gin-authorized. Suno pa kay Angeles dapat matun-an sang husto ang importation process para maproteksyonan ang mga konsumidor batok sa nagasaka nga presyo sang kalaman. Dayon na naman ni Senador Risa Hontiveros ang investigasyon sa Senado sa ginabanta 5 tubtob 13 bilyones pesos nga balor sang expired nga bakuna sa piya ka nagpasiguro ang COVAX facility nga ini ang ilisan. Suno kay Hontiveros, magapadayon ang investigasyon bisan nga ilisan ang expired nga bakuna kag mayara sang nagpabaya nga dapat mapasabat. Dunga pa ni Hontiveros, hindi lamang kwarta ang nausik kundi lakip man ang oras kag resources sa National Vaccination Program. Samtang ginasosyon ni Hontiveros ang penal provision sa COVID-19 Vaccination Program Act nga mapasabat ang mga tao nga nagauyang sa COVID-19 vaccines. Nabalaka si Senator Christopher Go nga maglala pa ang tensyon sa tunga sang China kag Taiwan rason nga ginhingyo sini sa Department of Migrant Workers nga magplasta na sang contingency plan. Ang hirit ni Go ang para masiguro ang kaluwasan sa mga overseas Filipino workers hindi lamang sa China kag Taiwan kundi sa mapungsod sa Northeast Asia. Magluwas sa contingency plan ginpahayag sang senador nga dapat may assistance kag reintegration programs man para sa OFWs ang nasambit nga ahensya. Nagpositibo sa COVID-19 ang bago gina-appoint nga OWA chief nga si Arnel Ignacio. Suno kay Ignacio na paidalo ini sa quarantine sang 4 na kadlaw kag wala ini nakahibalo kundi nakuha ang virus apang kada adlaw yara ini sa airport sa pag-abi-abi sa mga OFWs. Ginpahayag ni Ignacio nga i-anunsyo ang iya plano para sa OWA sa tiyon nga matapos ng iya isolation period. Sang Miyerkules, ginanunsyo sa Malacanang nga gina-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Ignacio para nga pamunuan ang OWA. Si Ignacio ang nagserbi man nga OWA Deputy Administrator sang 2018 antes naghalin sa pwesto bangod sa personal nga rason. Indiana ay magabaton sa mga bisita sa mataas ng panalgan sa Kongreso pisa masunod niya semana. Ginpahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga ini ang ipatuman halin Lunes, Agosto 15 kag magalawig sang 3 ka semana. Sunod diri inibangod sa padayon nga pagtaas ang kadamuon sa natapikan sa COVID-19 sa Pilipinas. Pagklaro naman niya nga makasulod sa gihapon sa Senado ang resource person sa mga hearing sa nagkalain-lain nga komitiba pang kinahanglan nga may negatibo nga resulta sang RT-PCR test o rapid antigen test. Ay iban nga resource persons ang mahimo sa gihapon magatubang virtually sa mga hearing. Nibaluan nga ang kada senador naman nga magtambong sa hearing ang mahimo magupod lamang sa duha sa ila staff. Nibaluan sa sulod sa isa ka semana, 3 ka senador ang nagka-COVID. Una amo si Senator Alan Peter Cayetano, sunod si Senator Amy Marcos kag katapusan si Senator Cynthia Villar. Action Radio Philippines Standard Time las 6:33. Morning dira kay Stella Mariceles, kay Rochelle Evangelista, Abraham Sala Ortega sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Carrie C. Mary Joy Victorino Flores Macawile, maayong agaman. Kag kay Torco Jonco. Ksundor, sino ganitong kwan? Si Cielo Billones Arevalo. Good morning dira sa inyo. Kag si Ma'am Romela Ilustre Arevalo, kag si Excel Faye. Good morning dira sa inyo. Ato ba lang kwan ang catering to? Sino to? Good morning sa Jean Canay Catering Services dira sa may Lorenzo Homes, Barangay Tangob. Maayong aga sa inyo. Yes. Inyong mamatiya ang mga balita sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod Action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Live